pang lampos gidya. Wala ko bongga kagidya Mads RR. Biola Baloyo Eras, good morning. Jola Garcia, good morning man. Chona Cordero, maayong aga. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man miss. Kay Jinky Dialagdon, hambal niya. Ginatamyaw niya lang si Mr. Beboy Villasor, ang CMO Sectoral. Kag Family Refuela Dialagdon, Nagor Apil, kag Toreno sa Barangay Pandanon, DSB. Okay. Good morning man sa tanan niya members ng Energy Fans Club. Ay, si Miss Kelly Jelly na ni Goro gali iya si Jinky Basta kinisa niya Goro yung ngalan. Jinky Dialagdon na. Okay. Si Miss Kelly Jelly ni Goro. Okay. Kay mong Jinky. So kita lang mahaum-haum. Sera nga ton nga kuano nga ang title sa program bala. Kay Larry Rico, good morning man. Naga-monitor sila dala sa may Purok Kalubay, Barangay Sampines. Kaginatamyaw niya ang gapangapi sa kapihan ni Lani. Okay. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning man. Okay. Sige. Dala sa may Chateau Ilis Paranaque. Atiya Kim Meriman, good morning. Bongga. Si Dennis, good morning man, Dance. Raymar Lingoste. Kita mo na, Action Boy. Raymar Lingoste. Good morning. Dra sa may. Lambot ka na kay Larry Rico. Tapos yes, tapos na. Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Joe Abel na Action Boy, Belio. Dra sa may Hacienda. Spain. Sa Spain Spain, Isabela. Sa Isabela, Hacienda ni Goro, no? Watching? Hacienda, Goro. Hacienda, Spain. Alang manahanda, Goro. Gane, budlay. Sa Hacienda ni Kay Press Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Ana Bagalyon, Bia Jonathan, gamonitor sila ni Tantan kag ni Mama ni Tantan. Nga walang ngalan si Mama ni Tantan. Gani man. Di ba si Mary Joy? Asin nga Mary Joy. Good morning, no? Sa kay Melissa Montinola, good morning man dira sa imo. Kag kay Maria kay Maluing Melos, good morning dira sa imo, ma'am, no? Donna Navarte Macario. Ako na asya gin man gali Si Kelly Jelly. Nga din na subong ka send stars. Ano ko naman, di ko kawa, ano problema? Base refresh lang ang Facebook. Katungol kay Mads RR ko. Na? Si Ma'am Van is also watching. Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. Antonio Cervantes, watching live from Oranjestad, Aruba. Sa una lang Aruba, si Miss Aruba. So, nakasikat na sa Miss Universe. I think daw drigin held na sa Philippines mo. Daw kakilala na si kay Miss Aruba. Kaya nga mo, teacher. So, natawag na mo si Miss Aruba mo. Nga man. Lang daw. Basta daw kasikat na kay Miss Aruba. So, kay, happy birthday sa kay Deborah Natalia Espinosa Singson. Si Diving Bing, no? Happy birthday karon nga adlaw May 19. Muna isang amon gid mga leader dito sa bago bla sa amon nga grupo. May leader. Muna siya. Happy birthday. Kita mo sa pag-pandemic, mag-start din sa last year sa pandemic, nagkuha na sila sa ila balaya ng nagpang-ubra bla mga face mask. True. Pang-ubra sila face mask. Tapos na panghatag. Panghatag. Very good. Tapos may donate na mga tela, mga muna ginubra nila, tapos panghatag nila. Amin kasi nila nga, kwan. Kay Tito mo, Jenny Ulate. Hello, Tito Jens. Good morning. Makita na yung mo, boss? Pero i-ariglohon. Ariglohon ng scallops. Kaya doon pigaw ko no kwa ay subong. Gali ka. Kaya nanawag to sa ako ng iyagin refer, nagambal nga, hindi sila basta-basta ginasalom nagling scallops, no? Kaya baka isa kasako, gid ko no dapat ang kung masugot sila nga masalom. Kaya ko pilang isa kasako, 60 kilos. Tito yawa, ni kuraguro kaon. So, ilang taon ta ni Action Boy kung ni ngaton nga mga palakat. Palakat, boss. Kaya base, dito na lang ta sa
Sa merkado, gid galing may presyo gid no? Correct. Sige. Pindi standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Nasapuan patay sa ka-drug personality sa kakahuyan nga sakop sa Hacienda Sagrado 2, Barangay Zone 16, Siyudad Santa Lisay, kahapon sang hapon. Ang bangkay gikilala kay Brian Baredo, 22 anyos, ang Purok Tangige, Barangay Juan, Siyudad San Bacolod. Suno kay Talisay City Chief Investigator Police Master Sergeant Reynaldo Suelto, si Baredo ang maigo sa dughan kag ulo. Dugang pa mahimo inbilin lamang ang bangkay ni Baredo sa lugar bangod nga wala sang may nakuha nga basiyo kun balas ang armas lutang nga sa eksena sang insidente o kon sang krimen. Wala may baluan sa kapulisan ang motibo sini. Samtang gipahayag sa mga himata sang biktima nga malas 7 sang gabi sang uli nga nakit-an si Baredo nga naghalin sa iya sini nga ginatiniran. Nakit-an man sa bubuluyo nga nagsakay ni sa isa ka auto pasado mas 9 ang takna sang gabi. Ginkumpirmar naman sa mga mata ni Baredo nga masami sila nag-inaway sa live-in partner kag masami man nga nagalakat ang biktima. Patay na sang nasapuan ng isa ka 34 anyos nga lalaki sa Bredco Port, sakop sang Barangay H, Siyudad sa Bacolod, Las 7 kahapon sang aga, Mayo 18. Ang biktima ang ginkilala kay Ahmed Haj, isa ka half Pinoy kag isa ka half Omani. Suno kay Joseph Ballesteros, utod sang unang live-in partner ni Haj, nakita pa sini nagligad nga gabi ang biktima nga sakay sa puting nga SUV kag las 12 sang wala na nakapauli kag hindi na makontak ang cellphone number. Dugang pa ginlaragway sini si Haj nga isa ka mabuot nga tao kag wala man sang kontra o kon pagpamahog sa kabuhi nga nabaton. Sa piyak nga bakin ginpahayag ni Lieutenant Andy Ofalia, Deputy OIC sang Police Station 2, ginlothang si Haj igo sa nawala nga dughan lapos sa likod gamit ang wala pa may baluan nga armas lothang. Dugang pa posible nga gintiro si Haj sa iban nga lugar kag ginaboy sa lugar kundi inasapuan sa isa ka basurero. Sa karon padayon pa investigasyon sang kapulisan agud hibaloon ang matuod nga motibo sa nagluntad nga krimen. Ang dead body, ang victim may ara nga gunshot wound nga ang implantsyara sa left chest na nag-exit sa upper right back portion siyang sige pagpadayon pa ato ng investigasyon sa amuning insidente. Samtang nagapangita pa sang saksi ang Police Station 2 sa insidente sa magpagluthang sang sining Phil Omani National nga si Ahmed Haj nga nasapuan patay na sa Palangka Street, Barangay 8, Siyudad sa Bacolod sa kahapon sang aga. Suno kay Station 2 Commander Captain Paul Vincent Pendon, wala pa sila sang mapalayag nga posibleng mga motibo sa nagluntad nga krimen bago nagkaparaan pang ila investigasyon. Dugang pa ni Pendon, si Haj ang may pilas tuga sa paglutang sa nawala sining dugan lapos sa natuong nga likod apang wala sila sang basiyo nga na-recover sa lugar sa dinakit-an ang bangkay. Patay naman sang nasapuan ng isa ka lalaki las 9 sang aga sa kampo sakop sa Hacienda Rojas, Barangay Blumentritt, Banuas sang Murcia. Ang napatay ang ginkilala ni Murcia PNP Officer in Charge Captain Gerald Muya nga si Archie Aguirre, 41 anyos, kag residente sang Barangay Cambaog, Banuas sang Hinigaran. Dugang pa sa inisyal nga pagpangusisa may pila si Aguirre sa nagkalain-laing nga bakin sang Yalawas. Tugas ang pagpangluthang nga among gintunaan sang iya kamatayon. Na-recover sa lugar sang insidente ang 8 ka basiyo sang kalibre 40 o kalibre 22 nga armas luthang kag 2 ka slag sang wala pa may baluan nga sahi sang armas luthang. Palayag ni Muya nakig-angot sila sa Hinigaran PNP kag wala man sang anay record sa kapulisan. Sa karon, padayon pa investigasyon sa kapulisan sa buligman sang pamilya. Gintadtad naman sang labo ang isa ka lalaki sang iya mismo abyan sa Purok 2, Barangay Bantayan, Siyudad sang Kabangkalan. Mga alas 9:30 ang takna sa Tilikdan nga gabi. Ang biktima ang kilala kay Mark Anthony Venturillo, 34 anyos. Samtang ang suspitsado gikilala naman kay Aljun Alcantara, 38 anyos, tanan mga soltero kag nagapuyo sa amuman nga barangay. Sunod kay Police Lieutenant Jomel Salarda, ang Deputy Chief of Police ang Kabangkalan PNP, si Venturillo nagpadulong sa puloy-an nga panagiyahan sa tiyo ni Alcantara kag nag-iskandalo. Rason nga nagkuha sang binangon ang ining suspitsado kag ginlabo ang biktima sang makapila ka beses. Gindala pa hingagaw sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga patay. Napilasan man ang utod sang napatay nga si Marlon nga tuyo kun tani nga magtambag agud luwason nga utod. Ang si Alcantara karon
ang nagpalagyaman matapos mahimo ang pagpanglabo. Desidido naman nga magpasaka ang kaso ang pamilya sa biktima batok sa suspetsado. Sa iban nga balita lokal, nagka-record sang 49 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19 sa mga persons deprived of liberty sa Negros Occidental ang Bureau of Jail Management and Penology. Sino ka Attorney Jairus Anthony Dogelio, spokesperson sang BJMP 6 ginreswab kahapon sang aga ang 25 ka mga PDLs kay ginalauman nga magwa ang negatibong resulta subong nga adlaw agud masaylo na sa ilang mga jail of origin. Dugang pa ang mga PDLs nga positibo sa COVID-19 ang ginpahamtang sa Talisay Ligtas COVID Centers ang BJMP. Palayag ni Dogelio kung magnegatibo na sa ikaduha nga swab ipadala na sila sa ila jail of origin kag ipaidalom liwat sa 14 dias nga isolation anti si impon sa iban nga mga preso. Samtang sa mga BJMP personnel, may 3 pa sila kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Di ba ang original naton dito is 69. Ang active case na lang subong is ang 49 pero ang may 25 nga ginreswab kaina. So hopefully after na sang ilang quarantine period. So hopefully mag-negative sila, mabuhin-buhinan. Bagin sang pagpahayag ni Attorney Jairus Anthony Dogelio. Naglambot na sa 17,000 ka persona ang nabakunahan batok sa COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga magalawig tubto Biyernes nga adlaw ang vaccination sa mga barangay. Magalawig naman ang vaccination sa SMX kag Ayala Mall samtang mayara pa sang supply sang bakuna. Ginanunsyo man sa City Administrator ang palabuton nga 5,000 ka Pfizer vaccines kag dugang AstraZeneca vaccines para sa Bacolod. Ginpahayag ni Ang dapat mapadasig ang vaccination kag unahon ang mga vulnerable sector para mapanubo ang COVID-19 cases. Almost 17,000 ang na-reach naton plus idugang pagitsubong do damo man subong adlaw. So at the end of the day guro basi makalabot ta 20. Ang sa barangays, ang mga barangay vaccination center since na allocate na yan ila nga mga vaccines hasta na sila sa Friday. Si City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang. IATF pagkatalakayon ang posible pagbakuna sa mga estudyante. Samtang supply sa bakuna ginapabot mangin stable na sa masunod nga sa masunod nga bulan. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
Okay, di na tatampi man si Tito mo Jenny. Ito ginano ang last. Yes. Tito mo Jenny. Kamusta? So, drinata kay Alex Montesa. Ah, Good morning yes. kuno kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Jinky Rafaela Dialagdon, kag Ma'am Lily King. Puro mga abroad ang iyang ginatamyaw ni Toto Alex ba? handom siguro mag-abroad. Kasi Aksyon basi boy. ay may kaman siya nga makakuan. Wala na guro stars, no? I guess wala na, no? Kaya hindi sila ka-send stars. Sige lang ba si boss mabalik? Basi mabalik man, ano? Kay Ma'am Lily King, good morning dra. Marvin Alabado, ari lang sila nagamati sa kapihan ni Pitchit sa Purok Tangige, Barangay 1. Oy, good morning dra sa inyo, ha? Sa kay Pitchit, musta kapida? Good Pitchit o morning. Pitchel? Pitchit? Pitchit Pitchit, Kapihan ni Pitchit. Daw ka, kuhan man, no? Si Pansit Molo, good morning. Wow. Good morning. Paborito sang Pinoy nga imerienda. Yes. Jolan Ligaria Canensya, ginatanong nila si Maya Canensya kag Loridel Zamora nga gabanday kay baby Casey. Cassie, guro. Cassie? Akay sa tangob. Kung sa US, si Casey. Casey. Sabad si Casey. Ang spelling niya sang Casey, C-A-S-E-Y. Kaya kay C-A-S-S-Y, so Cassie. Yawi ko na yung Casey, yung spelling niya K kag C. Wow, Concepcion. Irene Esperon Tranilla, watching from Prosperidad, San Carlos City. Pa-shoutout lang na sa pamilya, sa Tranilla family o Familiar family. Ay, good morning dira sa inyo sa Prosperidad, San Carlos City. Sige, Aksyon Doors. Kay Edsir Sam Diente, good morning. Greet niya man. Dira sa may San Pablo, Laguna. Tuto sila gali. Permi sila naga-Facebook Live. Si Emiliano family kag Tinyoso, Kadiente. Natuel. Dira sa may barangay Araal. La Carlota, nino ang Araal. Good morning sa inyo, dira. Kay Che Zamora, happy birthday. Kay Luz Zamora, pagsubiron sang barangay Pakul, Valladolid. Yes. Happy birthday. Advance ugali, happy birthday. Kay Jescon Condino, good morning man. John Ricochin, from Minerva family. Good morning. Kay Jenalie Dialagdon, Jane Nagor, kag sa amiga ni Miss Kelly Jelly, si Alma Olegon, Serela Samar Aguilion, Manigoro, Olegon Aguilion. Michelle Montilla, Ging, because of Ottawa, Canada. Bongga. Kasi Melanie Rihon, good morning man. Okay. Sige. Andrea, kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, naga-tanaw man subong, naga-monitor. Sa kay Juby Artagame, matahom nga linay sang aksyon. Sa imo ko no, matahom nga linay sang aksyon. Ay, bunga. Good morning! Linay. Familiar sang name is... Linay nga, hindi lasay. Linay nga. Ito sumunod yung mga... Para ang mga tamis nga linay. Te, jabitison. Kay Ramya Garcia, good morning Mandira. Hello, Pansit Molo, hindi kanton. Nga lang akong tawaan ni Ma'am Van. Kaya doon nalingaw, siguro sa Pansit Molo. Sa kay John Vicente, o taga inyo ni sa Karabalan. Yes, good morning sa imo. Kay happy birthday man. Iginatamyaw ni Pangga si ato ba gintamyaw ko na si Deborah. Dean gali nila. Sa College of Education. Sa Bago City College. Sabi mo lang kung ano. Doctor na siya. Dr. Deborah Natalia Espinosa Simpson. Hanapin mo lang sa ngalan niya nga Deborah. Ano Blackson Boy, doka powerful. Yes, no? She is Deborah. powerful really. Kuha niya na sa... Namin isabot-bot ni siya, ya. Sa mo na ngalan ka namin, in fairness. Happy birthday, good ma'am. Sige. Standby na kita sa aton dugang mga balita.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Detalya na sang mga balita nasyonal. Pagkatalakayon sang National Interagency Task Force ang posible pagbabakuna sa mga estudyante kontra COVID-19 karon nga semana. Suno kay Chairman Prospero de Vera, may mga pungsod nga nagaplano nga bakunahan ang mga estudyante para makabalik na sa in-person classes. Dunga pa ni de Vera, naapektuhan man ang mental health sa mga estudyante kag luyag sa may nga masami nga magwa sa ilang nga balay. Una na ang ipahayag ni Secretary Carlito Galvez nga ilakip ang 12 tubtob 17 anyos sa COVID-19 vaccination. Ginapaabot nga mga stable na ang supply sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas sa masunod nga bulan. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang Pilipinas sa natala na nga magbaton sang 4.5 milyones ka doses ng Sinovac sa kada bulan umpisa Hunyo tubtob Agosto ini magluwas sa iban pa nga brand nga mag-aabot. Dugang pa ni Galvez subong nga bulan sang Mayo, ginabanta 7.7 milyones ka doses ang batunon sang pungsod kag 3.7 milyones ka doses ang unang nabaton na sang gobyerno. Sa datos sang gobyerno, 500,000 ka doses ang Sinovac ang mag-aabot sa Mayo 20. 2.2 milyones ka doses naman sang Pfizer kag 1.3 milyones ka doses sang Sputnik 5 ang mag-aabot subong nga bulan. Masobra na sa 3 milyones ka matao ang bakunahan kontra COVID-19. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi pwede mabaligya ang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Ginhimo ni Roque ang pagklaro matapos ginanunsyo ni Philippine Red Cross Chairperson Senator Richard Gordon nga ang PRC maga-charge sang 3,500 pesos para sa 2 ka doses sang Moderna vaccine. Sadto pa, ginaklaro sang PRC nga wala ini nagabaligya sang bakuna sa mga miyembro kag donors, apang ang 3,500 pesos para ini sa syringes, personal protective equipment, pagkaon kag iban pa nga balayran sa vaccination. Apang suno kay Roque, nagpromisa ang presidente nga dapat libre nga ihatag ang bakuna tungod ang gobyerno amo ang magabayad sini. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga yara na sa moderate risk ang National Capital Region kung COVID-19 transmission ang paghahambalan. Suno kay Duque sa 2 ka semana nga growth rate data sa Pilipinas, nagapabilin nga moderate risk ang NCR nga naka-record sa negative 39% halin sa negative 46%. Ang datos nga na-record halin Mayo 2 tubtob 15. Dugang pa ni Duque, nagakahulugan ini nga naghuyang na ang pagdugang o kung pagsakas ng kaso sa paglaptas sang virus. Ginanunsyo naman ni Senate President Vicente Soto III nga naglambot na sa 73% ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine sa mga empleyado sa Senado. Sunod sa senador, ang nabilin nga 27% ang ginalakipan sa pila ka mga senador kag ginapaabot nga mabakunahan karon nga semana sa patigayunon nga pagbakuna. Tubtob Abril nga record, ang Senado may 1,848 ka empleyado. Naglaom naman si Senate Majority Leader Miguel Zubiri nga magatrabaho dugang ang Senado sa itong deliberasyon para sa 2022 nga national budget pagkatapos ang inoculation sa mayoriya sang mga empleyado. Kag sa katapusan nga balita national, hindi na masarangan pa sang mga mangunguma kung panubuan pa ang taripa sa imported nga bugas na ginapasulod sa pungsod. Ginpahayag ni Senator Francis Pangilinan bilang reaksyon sa Executive Order No. 135 nga nagapanubo sang taripa sa mga gina-import nga bugas gikan sa India, Pakistan kag China. Sunod sa senador, wala pa na-publish ang EO 135 kag wala pa siya sa nakitaan nga kopya sini. Sunod pa dre ang economic managers na nagpahayag nga estable ang supply sang bugas sa pungsod. Ang mga ginakatingala niya nga kinanglan pa nga panubuon ang taripa sa imported rice. Pagduda sa senador, wala o kung kulang ang naging konsultasyon angot sa nasambit nga mando sang Malacañang. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa aton mga ka-aksyon,
Standby na sa Aksyon Report, second portion upod Aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon